ang aton teksto sa sini nga adlaw makita ini sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 4 hasta 25. Ang tao sa katamnan sang Eden. Ini amo ang mga gintunaan sang mga langit kag sang duta, sang gintuga sila. Sa adlaw nga ang Ginoong Dios naghimo sang duta kag mga langit. Sang wala pa sing kahoy-kahoy, sang latagon sa duta, kag wala pa sing gamhon sang latagon nga nakapanurok kay ang Ginoong Dios wala pa makapaulan sa duta. Kag wala sing tawo sa pagpanguma sang duta. Apang nag-usbong gikan sa duta ang alupuop kag nagbunyag sang bugos nga kadaykan sang duta. Niyan ang Ginoong Dios naghimo sang tao gikan sa yabok sang duta kag naghuyop sa iya ilong sang ginhawa sang kabuhi kag ang tao nanginbuhi nga kalag. Kag ang Ginoong Dios naghimo sing katamnan nayon sa sidangan sa Eden kag didto ginbutang niya ang tao nga iya nahimo. Kag ang Ginoong Dios nagpatubo gikan sa duta sang tagsa kakahoy nga maanyag sa itululok kag maayo nga kalanon ang kahoy sang kabuhi man sa tunga sang katamnan kag ang kahoy sang pagkakilala sang maayo kag malaot. Kagikan sa Eden, nag-ilig ang isa kasuba sa pagbunyag sang katamnan kag kutob didto nagbahin-bahin siya kag nangin apat kasanga. Ang ngalan sang nahauna, Pison, nga amo ang nagalibot sang bugos nga duta sang Havila nga may bulawan. Kag ang bulawan sa sadtong duta maayo. May bidilyo kag bato nga onyx at kag ang ngalan sang ikaduha nga suba Gihon nga amo ang nagalibot sa bugos nga duta sang Kos. Kag ang ngalan sang ikatlo nga suba Hidekel nga amo ang nagailig sa sidangan sang Assyria kag ang ikaapat nga suba Euphrates. Ang Ginoong Dios nagkuha sang tawo kag nagbutang sa iya sa katamnan sang Eden sa pagpanguma kag pagbantay sini. Kag ang Ginoong Dios nagsugo sa tawo nga nagasiling makakaon ka sing hilway sang tagsa kakahoy sang katamnan apang gikan sa kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot dili ka magkaon sa iya. Kay sa adlaw nga magkaon ka sa iya mapatay ka nga totoo. Miyan ang Ginoong Dios nagsiling, hindi maayo nga ang tawo mag-isa lamang. Himuan ko siya sing kabuhi nga bagay sa iya. Gani gikan sa duta ginhimo sa Ginoong Dios ang tagsa kasapat sang latagon kag ang tagsa kapispis sang kahanginan kag gindala sila sa tao sa pagtanaw kung ano ang itawag niya sa ila. Kag bisan ano nga pagtawag sang tao sang tagsa katinuga nga buhi, inaamo ang iya ngalan. Ang tao naghatag sing mga ngalan sa tanan nga kahayupan. Kag sa kapispisan sang kahanginan kag sa tagsa kasapat sang latagon apang sa kay Adam, wala sing nakita nga kabulig bagay sa iya. Kag ang Ginoong Dios naghatag sing mahamuok nga katulugon sa kay Adam, kag siya natulugan, kag nagkuha siya sang isa sang iya mga gusok, kag gintakpan niya ang unod sa duog singi. Kag ang gusok nga ginkuha sang Ginoong Dios gikan sa lalaki, ginhimo niya nga babaye, kag gindala siya sa lalaki. Niyan ang lalaki nagsiling, ini karon tulan sang akon katulanan, kag unod sang akon unod.
Tawgon siya nga babaye, bangod nga sa lalaki kinkuha siya. Busa, bayaan sa lalaki ang iya amay kag ang iya iloy, kag magahiusa sa iya asawa, kag mangin isa sila kaunod. Kag hubo sila nga duha, ang lalaki kag ang iya asawa, kag wala sila mahuya. Madamo masalamat sa inyong mapagpamati ang mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa atong sangkabakod sa tanan nga mga hilikoton sa adlaw-adlaw naton na pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.